Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa music nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Doon na Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is
Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Aksyon Radio Philippines Standard Time lasay sa 12 kagkaron sa detalinasang mga balita lokal. Nagakasubong Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter matapos nga napabilin sa gihapon sa modified GCQ ang estado sa Bacolod tubtub katapusan sang bulan sang Hunyo. Iniampisar nga mas mataas ang kaso sa Bacolod ikumpara sa katupad ng mga probinsya pero ginpatuman na sa mas strikto nga community quarantine. Sunod kay Dr. Ronel Sario, ang presidente sang PCP Negros Occidental Chapter, bisan ang mga kaupdanan nila nga mga doktor sa Manila ang nagapamangkot kung nga wala nagsakang quarantine status sang syudad. Bisan nga may pagtaas ang COVID-19 cases base man sa datos kag census. Gayng klaro man ni Sario nga wala man sila nagalaom sang modified ECQ pero nagapaabot kun tani sang mas strikto nga quarantine status. Gayng pahayag ban sang doktor nga nagakampante ang tawo bangod parehas sa gihapon ang quarantine status. Nagkakasubugin kami nga ang decision sa NITF with regards sa quarantine status nato is the same gyapon despite nga mas taas pa aton kaso sa mga kaingod naton or katupad nga mga probinsya. So isa na sa mga pamangkutanon manamon nga even doctors from Manila were able to notice nga why kita yan nag-higher quarantine status. Nabatian si Dr. Ronel Sario sang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter. Ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran nga mapanubo lamang ang COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod sa tion nga magkooperar ang pumuluyo pagi sa pagsunod sa mga health protocol. Ini ang kabahin sa palayag sa Vice Alcalde matapos nga magapabilin sa pinakahalog nga quarantine status ang Bacolod o kon sa modified GCQ tubtob katapusan sa bulan sa Hunyo. Sunod sa Vice Alcalde, ang modified GCQ nga quarantine status ang wala nagakahulugan nga safe na ang Bacolod. Ginklaro ni Familyaran nga hindi na kinahanglan niya mag-issue sa bago nga executive order ni Bacolod City Mayor Evelio Nardia bangod pareho sa gihapon ang mga protocol. Sunod sa opisyal, in place ang mga preventive measures sa syudad kag padayon nga nagapanugyan sa publiko nga magsunod sa mga ginapatuman nga pulisa. Ginpahayag man sa Vice Alcalde nga special mention ang Bacolod sa meeting sa National IATF angod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Sunod sa opisyal, nagbalik ang syudad sa double digit sa new COVID-19 cases pero ini ay nagapahibilin sa gihapon nga mataas. Sa iban nga balita lokal, gin-kustodiya sa Bacolod o City Health Office ang lapsag nga lalaki nga nakitaan sa may barangay San Antonio, syudad sang Himamaylan, Negros Occidental. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Mayor Raymond Tongson nga tubtob subong adlaw Hunyo 15, wala sang persona nga nagpadulong sa Himamaylan CHO agud kuhaon ang lapsag. Dugang pa sang alkalde ini ang ginamuman na lamang sang CHO kag ipaidalom sa legal adoption sa nagakaigo nga panahon. Hunyo 3 tuig 2021 sang makita ng lapsag nga nasulod sa plastic kag may umbilical cord pa sa kilid sang dalan sang barangay San Antonio. Nagapati man si Tongson nga hungod nga ginbilin ang lapsag sa amo nga lugar.
Sa iba niya balita lokal, ginmanduan ni Governor Bong Lacson si Negros Occidental Police Provincial Office Officer in Charge Colonel Romy Palge nga magpatigayon sa information dissemination sa mga banwa kag syudad may kang tanan sa pagpasira sa tanan nga mga resort sa probinsya umpisa Hunyo 23 tugto 25 tuig 2021. Suno kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II nga magluwas sa mga kapulisan, magabulig man ang mga soldado sa pagmonitor agud masiguro nga ginasunod sa mga tag-iya sang resorts ang mando. Ang 3 kadlaw nga pagpasira ang nabasi man sa executive order nga gin-issue sa gobernador, nagligad kasimana. Tuyo sini agud malikawan ang pagtipon-tipon sa mga tawo sa selebrasyon sa piyesta ni San Juan de Bautista o Conbiray sa Hunyo 24. Sa dugang pa nga balita lokal, pila ka mga ido ang napatay matapos ginalgar poison sa may Providence Subdivision, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod kahapon nga adlaw Lunes. Sa Facebook post ang Community Animal Rescue Efforts o Care Incorporated, handa silang maghatag sang padya sa sinuman makahatag sa impormasyon sa persona sa likod sang pagpanghilo. Nalawagan man ang grupo sa lokal nga panguluan sa Bacolod kag barangay officials nga maghimo sang tikang kontra animal cruelty. Sa pagpaging-angot sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahag ni Kapitan Alfredo Talibudao Jr. sa Barangay Granada nga wala pa nakalabot sa iyang ining insidente kag nagpalayag nga magapatigayon sa investigasyon bawod ini ang paglapas sa layi. Aminado man ang punong barangay nga ang stray dog ang isa sa mga mayor nga problema sang barangay kag may mga pending ining nga pangabay sa City Veterinary Office nga padulungan man ang ila nga lugar. Inaprobahan na ni Bacolod ni Governor Bong Lacson ang retirement letter ni Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Japhet Mascolino nga ginsumeter sang Hunyo 3. Sunod kay Mascolino, mag-retiro siya sa Hunyo 30 matapos ang 39 katuig nga pagserbisyo sa gobyerno. Iyaman ginpasalamatan si Lacson sa ginhatag nga oportunidad nga makaserbisyo sa iya administrasyon kag pumuluyo sa probinsya labi na sa mga mangunguma kag mga mangingisda. Ginpahayag naman ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga ginaprepare na ang mga dokumento nga isumeter kay Lacson may kang tanan sa igarekomendar nga Provincial Agriculturist Officer in Charge umpisa sa Hulyo 1. Antes maging Provincial Agriculturist, si Mascolino ang nagserbi man bilang pamuno sa Economic Enterprise Development Department. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:18 KBC plus sodium ascorbate plus zinc mga kaaksyon ay sa kanana acidic Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod.
Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsali. Lasay sa 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpanginwala sang gobyerno nga nagpadalang Pilipinas ang sulat sa Taiwan para magpangayo sang COVID-19 vaccines. Una ginreport nga may isa ka opisyal sa may Central Epidemic Command Center sa Taiwan nga ang Pilipinas ang nagpadala sang sulat sa ilang nga nagatuyo nga i-adopt ang Emergency Utilization Authority para sa locally produced COVID-19 vaccines. Para sining deny ni Presidential Spokesman Harry Roque kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Suno kay Galvez, ang pungsod ang nagausar sang bakuna halin sa China, Russia, UK kag Estados Unidos. Nagwang report nga ginanunsyo sang Medigen Vaccine Biologics Corporation sa Taiwan nga nagapangayo sila sang EUA sa gobyerno sa Pilipinas para sa ila COVID-19 vaccine candidate matapos nga nakompleto ng phase 2 trials. Apisar nga ang Taiwan ang nagadevelop sa ila kaugalingon nga bakuna, nagbakal man sila sang COVID-19 vaccine gikan sa Moderna, AstraZeneca kag COVAX facility. Ginpahayag ni Dr. Marites Estrella, ang Program Manager sa Department of Health National Voluntary Blood Services Program, nga hindi na kinahanglan nga magpasa pa sa negatibo nga resulta sa COVID-19 test, magud mga healthy lang mga persona ang pwede makadonar sang dugo. Sunod kay Estrella, required ang blood donors nga magpaidalom sang pre-screening antes makasulod sa blood centers. Dugang pa ni Estrella, ang ginahimo sa pre-screening, amo nga may pamangkot agud malikawan ang pagkato sa blood donor nga hindi kwalipikado nga mag-donate, rason nga kinahanglan nga sa laon. Palayag pa ni Australia nga sa piyak nga hindi na kinahanglan sang RT-PCR test result, kinahanglan nga mga responsable kag magsugid sa matuod sa kondisyon sang ila ikaayong lawas ang mga blood donor. Samtang ginpahayag pa ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga tagan sang prioridad ang mga lugar nga yara sa modified enhanced community quarantine sa vaccination program sang gobyerno. Suno kay Nograles, co-chairman sang National IETF, ang mga lugar nga yara sa MECQ ang makabaton sang mas madamo nga bakuna bangod sa mataas nga numero sang COVID-19 infections. Una na nga nagmando si Presidente Rodrigo Duterte nga ipanagtag ang mas madamo nga vaccine sa mga lugar nga mayara sang pagsaka sang kaso. Yara sa 21 ka mga local government units ang ginpaidalam sa MECQ umpisa buwas nga daw Hunyo 16 tubtob Hunyo 30 tuig 2021. Suno sa DOH, ang Visayas kag Mindanao ang nagapakita sang madasig nga pagsaka sang bag-o nga mga COVID-19 cases. Sa katapusan nga balita national, patay na sang nasapwan ng 4 ka miyembro sa isa ka pamilya sa barangay Canlalay, syudad sang Binyan, Laguna, alauna sang hapon Martes. Ginkilalang napatay sa kay Johnny Martinez, 46 anyos, Jolly Espinas, 41 anyos, live-in partner ni Johnny. Kagduwa nila ka mga kabataan nga nagaedad 7 kag 1 ka tuig. Sa inisyal nga investigasyon sa otoridad, si Espinas kagduwa ka mga kabataan nakaangkon sang pilas sa ulo nga wang gintunaan sa ila kamatayon. Nakitaan man sa eksena sang insidente nga nakasuksok pa sang face mask ang duwa ka mga kabataan kag martilyo nga may dugo. Samtang nakita naman si Martinez nga nagakabit na sa hagdan nga may nylon strap sa iya liog kag puno sang dugo ang iya duha ka mga kamota. Suno sa mga testigo, las 11 sang gabi, Hunyo 14, sa mga bati sila sang hibi sang bata kag nagaaway ang mag-live-in angod sa problema pinansyal. Sa karon nagapadayon ang ocular investigation kag isa sa ginalantaw nga anggulo ang mga ginpatay ni Martinez ang iya live-in partner kag duwa nila ka kabataan pagkatapos naghikog ini paagi sa paghigot sang nylon strap sa iya liog. Sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time, TTX 500 capsule mga ka-aksyon sa may mga fatty liver, mag TTX 500 mag
Aksyon ang Defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good morning. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon